Gintupok sang kalayo ang isa ka balay sa barangay Kaninguan, Lambunaw, Iloilo. Ang duwa ka panalgan nga balay nga human sa mixed materials ang ginapanag-iyahan ni Rene Legada. Sa investigasyon sang Lambunaw BFP, napabayaan nga nakasindi nga kandila ang gintunaan sang kalayo. Wala sang kuryente sa balay sang nagluntad ang sunog kag kandila ang ginagamit sang pamilya. Totally burned ang balay. Wala man sang may napilasan sa sunog, apang nagbilin ini sang 144,000 pesos nga danyos. Liwat nga ginpahanong duman sang Bureau of Fire Protection nga mangin mahinalungon kag alerto agod malikawan ang kaangay nga insidente. Ang ilalami siya, plastic ni siya, no? Dito ginpapong sa iyanak ang ilang kandila. Suspitsa namon, siguro tinulong sa kandila, nagmaabot dito sa mantel, nagsunog sa lamisa, kag nagsunog man sa mga bagay nga malapit dito, ang mga eventually, amo na inigit na sa sunog.